Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes pitsa 20 na bulan sang Mayo tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, COVID-19 mass vaccination sa mga provincial capital nga mga empleyado magapadayon tubtob sa masunod nga semana. District Engineer Habiliana wala pa nabaton ang kopya sang reklamo sa Ombudsman batok saya. Bacolod City Police Office luyag ipasiguro ang publiko nga wala nila ginapinahan ang dakpan nga naglapas sa health protocol sa baylo. Ginaisyuhan sang citation ticket. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpanindugan ni Lieutenant General Antonio Parladi Jr., isa sa mga spokesperson sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nga wala ginaridtag sang task force ang mga organizer sang community pantry. Ginpahayag ni Parlade sa mga mamalida nga luyag lamang sang task force nga proteksyonan ang grupo sa mga nagagamit sang community pantry para sa ila personal nga agenda. Suno kay Parlade, nakabaton sang report ang task force nga may mga pumuluyo nga ginapapirma sa papel sa baylo sang pagkaon samtang nagalinya sa mga pantry. Ginaligar man ni Parlade nga may pila ka mga propaganda materials ang ginapanagtag. Suno kay Parlade, maayo ang tinatuyo sang initiator nga si Patricia noon, pero dapat sila nga mangin mabinantayon. Ginbasol man ni Parlade ang media nga nag-sensationalize sang isyo kangay sa pag-usar sang termino nga profiling, red tagging, kag iban pa. Ginbasol man ni Presidential Human Rights Committee Secretariat Undersecretary Sibiro Katura ang media bangod sa ginaligar pagpadako sang isyo angot sa community pantry. Naglain pa ang nabasulan katapo pa sang media. Ang nagadulong sang balita, ang nagadulong sang impormasyon, kita pa ang nabalikdan, kita pa karon ang daw di nabasol. Wahapin, anong natabo? Kamo ang ginaarangkada, kamo ang nagridtag, pagkatapos media pa ang nabalikdan nga daamong kabangdanan kuno nga nagpadako sa isyo. Ang media gadulong lang balita. Kung anong nagakatabo, kung anong makita, amo lang ina ang gina-report. Alang-alang mo na karon nga hindi pag-i-report kay balita ina. Ang mga community pantry nga nagahatag ayuda sa kubos naton nga mga kauturan, talalupang doon ina kag isa ina ka newsworthy nga dapat tutukan sa katapo sa media. Karon niya, ginbombardiyo si Parlade ya ang binalikidya kag tutukan nga isyuan katapo sa media. Ano ya sala sa media da? Ang makita sa media nga balita, ibalita ya ina. Kag kun ano ang mga gina-report sang pila ka mga community pantry, amo lang ina ang ginabalita sang media. Laan na ako daw video ginaduang dugangan, pero sa ako na ibalanti, wala man, ti giniridtag mo na. Hindi ibla tuod man, nga giniridtag ninyo. Ti karon ya, ang media ya mo pang nabalikdan, daw amo pa karon ang ginabasol, nga daw nagpadako sang isyo. Kamo ang nagpilak sang isyo, kaming basulon nyo, ay kalain.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36. Morning na. Sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Tawgad ng aton patrol sa sini nga mga tinion, anano ang mga nagkalatabo, anang mga balita ang nagtulhaw sa sulod sa 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalaga ng mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon kag laragway karon sa syudad sang Bacolod, kung dalanon ang aton sining paghahambalan, masyado katawhay subong kagahon aksyon na Fred. Ang patrol diri sa area sang Bacolod City Public Plaza Reskilid aksyon na Fred. Subong sini may mga pila nakita ka mga kauturan nakita nagapangapi no, subong aga aksyon Fred. Ining mga nagapangapi di ara man nag-amat-amat man ang bala sa paglinya subong aga diri sa kilid sa Comelec office sa piyak sini nga nagapadayon ang registration no sa Comelec Action of Fred ang linya ti ang pinakapuno ari nagidya sa may ganhaan sa Comelec office while ang pinakapunta Action Fred ara na sa may malapit lang nabala sa may CIDG office kilid sa Bay Center. Pero ang social distancing ginatuman man. Yes sir, action of Fred no to na ginatuman man ang social distancing kay magluwas diri temprano pa man ang iyasang puso bala action of Fred ari naman diri tubang di nga patuman man sa social distancing. Amo ni sila ang iba sa karon kayo samtang wala pa nagaabot man ang iyasang CLO kagang iyaman sang task force disiplina led by Taba Julingo pero dugay-dugay ari na sila diri ang sang nasiling tanang linya ari na diri Dampi Action of Fred sa may sa may area sa malapit mismo sang ining natawag tabala ni Action of Fred CIDG office no subong aga kilid mismo sa police station number 1. Kaya sang una action of Fred, ang pila makitan jud sa dalan abi. Pakadto abi sa may kilid sang Negros Press Club pero subong iya ginligwat kag ginlain ang sitwasyon kag ang gin-organize abi ginbutangan action of Fred sa mga linya. Ang linya I think 1 meter ni siya action of Fred. Linya ginbutangan sang yellow lane. Rather yellow nga daw pintok-pintok bala patimaan action Fred para sa aton sini nga mga kauturan nga ini sila iya dapat magsunod sining ginatawag tang social distancing. Ang mga kapulisan man sa idalom sang police station number 1 subong nga kagahon nagalibot man action of Fred no. Uy ang iban pa nga mga street cleaners action na Fred amat-amat naman diri sa pagpaninlo along sa kilid mismo sa aton siniyang ining Bacolod City Public Plaza no. Mayo man ganin siya kay aga pa temprano pa makita na sa mga bisita nga ang laragway sa Bacolod City Public Plaza matinlo sa piyak sini mayara man gabaligya sang ining kape anyway sideline lang ni pang kaagahon action friends mga tao para sideline lang ni kung kaagahon nga ang iban temprano pa naglakad sa ila puluyan way pagkapangapi diri makapangapi man sila while waiting sang rehistro sila subong nga kaagahon may pipila na ka mga salakyan di pasahe ang aton sini nakitaan subong aga ang kalabanan diri action na Fred may area Punta Taytay may area Going Libertad kagang may araman action na Fred going sa Central Market subong aga-aga pa nakitantaman ang pila naton ng mga kauturan along Burgos sa public market ang amat-amat na pa sa pagbukas no sang ila sining mga pwesto sa para baligya subong kaagahon. So far amo ni action na Fred ang observations ang patrol buong kaagahon masyado katawhay ang dalanon that is why extra paghalong sa aton sining mga kauturan. Ang observations ang patrol ginadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C na
dulong man sa inyo rekta sa patrol with aksyon na Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Basi matingala kamo ha, Huwebes kag Biyernes may ara kita panguma. May program kita panguma. Huwebes kag Biyernes lang. Nagasugod alas 4 sang kaagahon. O kamusta na? Ano na ang plano ninyo karon nga aga? Ano ang inyo luyag sudanon karon nga aga? Ako ya luyag ko subong manok nga Bisaya bla, butan ubad saging, butan munggo, sos daw amo nang ginapulo pangita sa ngakon ginhawa. Parisan mo sa adobo nga baboy aragay. Ang dugo mo daw lambot 200 para nga makuha ang sumuod insalada nga langka. Ang ipares ninyo iniya kampyon nga pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Ang aton mga utod galinyada na ho. Si Warren Ortiz, ara na siya, gaupod na sa aton. Si Milili Oligo. Si Angela Liarte Gayondato, sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay Aisa Chansa. Oho, magandang umaga po. Bao. Sige lang. Si Alex Montisa, kwanta na ni. Medyo suki tanani si Alex Montisa tagsakaga. Vanessa Mayo, good afternoon. Hapon to sa ila dito sa Minnesota. Sige. Vanessa, good morning. Kay Antonio Cervantes, good morning. Good morning man. Live from Orangistad Island of Aruba. Ba, porte ba? Di na nga lugar. Kay Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Ame Agostines Baron, mayong aga lang nga. Subong man, dira kay Jinke Di Alangdon, good morning. May lang ba na padala sa 50 stars. Thank you, Gid. Kay Marlene Diaz, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Sige. Kay Erne Odas Colidas, good morning man. Dira kay Mikaela Gilaran, nagamonitor sa Jida. Good morning. Kay Elmer Bailon Baron, mayong aga lang. Kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good morning. Kay Kent Bulaka Juanisa, sa Barangay Handumanan, nagamonitor man. Kay Utay Benedicto, sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Ronnie Gordon, kay Victor Tugap, kay Ruby Argente de la Luna, morning kapita, thank you Gid. Kay Neil Brian Baloes, good morning man. Kay Dilia Liabe, dira kay Mark Eugene Mosquera Sarabia, Sangla Castiliana. Kay Manjo Arnihoda, good morning lang. May lang nga pag-monitora. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Dire kita na yo. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang tikang sang panahon o dito sa Abraco no, nag-ulan yilo. Sa aton sa una di, dumduman ko, sinigaran ko, nakasaksi ako sa mo. Tingala ko nga grilagabong ang atop, gaulan dali ice. Ano nga nga tuig to, lipat lang ko. Ito sinigaran, nag-ulan man sa ice. Ano ang tikang sang panahon, intertropical convergence zone, ang nag-apikto sa Mindanao, Visayas, kag Palawan. Easterlies ang nag-apikto sa nabilin nga parte sang pungsod. Ining intertropical convergence, so kadumdum ka mo may buhawi gapon sa Banago. Basta gani ang aton panahon may intertropical convergence zone, pabuton naton posible ang pagtuhaw man sang buhawi. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang easterlies o kon localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas ag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Medyo halong nga kita kay portigid sa pagkainit. Hindi maintindihan ng init. Galambot 40, 41, 42, 43. Porte na ina nga pagkainit, hindi na ina maintindihan nga pagkainit. Delikado na ina sa aton ikaayong lawas. So, extra lang nga paggalong kay kadelikado gid. Dapat niya amligan naton ng aton lawas, labi na gid sa heat stroke kag pamalatian. Baw nga kon pertigid, abungang balas, gaulan mo. Sa likod, basta gani init, sos. Puno ang likod tas ang bungang balas, porte pa sa pagkakatol, so, porte nga balatian. Maampawan lang ini siya kung magtupa naman ang ulan. Pero mintas tanto, nga gainit ba, halong gid. Hindi ba gwanta, galalain ka? Sang porte nga pagkainit, sos, terrible. Kay Banoy Bahandeda, good morning sa Puro, Kabukiran, Barangay Takuling. Ba si Antonio Floreso, mabiyahe siya? Te wala ka biyahe subong, kapoy makuno. Kabiyahe ni sa taxi. Sige morning lang. Kay Imbong Jucampo, good morning man. Kay Banisa Mayo, thank you gid na padala. Bao si 75 ka stars gido ang ginpadala ni Banisa. Banisa, thank you, gid. Kay Pilo Brido Yogore Tamisan, good morning. Sige. Kay Tatay Ludoy Tamisan, good morning man. Anano ang pila ka nalagko nga mga balita? Ari ho, nagapasiguro ang eksperto sa publiko nga nagapabilin istable ang supply sang AstraZeneca nga bakuna. Bisan nga pila lamang kasimana ang nabilin antes ini mag-expire. Budlay na isang bakuna, no? Kay ma-expire siya. Ang natabo ito nagligad la. Minutang sa freezer, wala ma-plug. Discuss siya, git. Ano? Kinawat nga amlig sang bakuna, baw inusika nila. Porte to. Nag-brown out mong halit ng brown out, gid. Kundi brown out, nasailot ito sa police station nga may freezer. Sinailo, minutang la to. Di okay na niya, okay na. May freezer, pagkagagat to nila, wala ma-plug. Disgrasya gina bakuna naton. Bao, wala gigahalong. Pinaka-importante na pilato kagatos ang pwede pa mabakunahan. Amo ng siling naton basta mga importante nga bagay dapat gid siguruhon kay budlay nga usikan ang amon sa media san man. Aksyon Oliver wala pa ta. Ang atong ngalan wala pa mapasa to. Purara na. Ang ngalan ta. Kaya mapatuslok man ta. Pabakuna ta. Ako niya ayo gi ko sa inyo. Pabakuna gi kamo. Kung pamakuton nyo ko diyan ang delikado ang COVID ka bakuna, delikado ang COVID. Patihan nyo ko. Wala ka gilpirdihon kung magpabakuna kita. Makabulig pa kita.
sa bugos naton nga pamilya. Amo na yang siling nakon dapat magpabakuna gid kita. Kay amo lang na ang ginasaligan naton nga posible makatapna sining COVID nga ni. Wala ya, wala untat gid bilog kalibutan. Sa India to ho, nasapuan sa suba, ning ko kapon bla. Galulubong lang ang patay na pang pilak suba. Siguro wala na butangan bla. Wala niya krimet kag wala na siyang butangan pa. Ginapamilak sa suba, ginatos siya mo. Galubong sa lunang, galultaw. Kung matubigan, asos, porte. Tanong guwas naman. Ang balatian kag bahos na porte, ang kagaws na porte. Nadaan kubid pang balatian, bao, por Dios, por Santo. Daw hindi ta maintindihan ang nagakatabo sa kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bago pa sumbanwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Wala sang natugang nga kahalitan na kapon ginreport may buhawi sa baybayon sang Bridco kag Banago Port. Miyerkules kahapon, tisuno kay Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRRMO, ang buhawi kuno naglawig sa pila ka minuto ang isa ka natural phenomenon nga nagakatabo kumanog tapos na ang tig-ilinit kag patimaan sang pag-umpisa sang tig-ululan. Kabay pa, bisan pa no hidlaw man ta ulan mo, amo ni siya makabulong sang balatian sa aton kalawasan. Patag ni Vargas, nagakatabo ini sa tion nga mayara sang Intertropical Convergence Zone.
Suno pa kay Vargas, delikado kung ini mag-igo sa duta nga posible magbilin sa kalitan sa mga balay nga himo sa light materials. Tuod man, kung sa duta ini sa mag-arangkada ba, gakawasak, isa ginabit ya pababaw kag buyan, gakawasak ang mga panimalay. Ti panimaan na inya, nga daw matapos na ang tig-ilinit, tapos na ang aton pag-antos, ula naman, ula lang bagyo. Kay kung magbagyo, madugangan ang aton pag-antos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kay Radji Tario, good morning, nagamonitor sa Grande. Kay Vicente Samiliano, good morning. Kay P. Lobredo Yogore Tamisan. Sige Sige. Si Dudoy Lamisa, kung tatayam. Kapita kay Banisa Mayo. Tamyaw lang ang iya sini pamilya Alvarez sa Ramilo Tangob. Thank you, Gid. Sige, no problemo. Kay Grina Espanyola Tandoy, morning sa Sinda Panggulayan, Central Maaw. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Kay Mox Espanyola, mara sila. Gaupod sa aton sa Isabela. Dira kay Neil Brian Baloes ba, temprano pa sa komisyonan sa kuno. Kay Pile Morales Quilio Aliesa, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Judge Nap Diamante, nagabugtaw na siya. Kay Bitilaw sa Bilabagan. Kay Ruben Tampos ng LTO, good morning. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad nga nada. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, good morning, gapangapyan na ni. Kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, good morning. Kay Pari Erning Horilia. Paring Istoy Querido, bangon na. Kay Nini Patos Burgos na, no kapada? Bangon ron, adlaw ron. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards. O 9 na. O pangapil na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Time, las 5:10 na diri kita. Bacolod City Police Office luyag ipasiguro ang publiko nga wala nila ginapinahan ang nadakpan nga naglapas sa health protocol sa baylo, ginaisuhan sang citation ticket. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred. Good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Luyag lang ipasiguro ni Police Lieutenant Colonel Les Teliada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, ang sinuman magbayular sang health protocol. Ila ini ginaisuhan sang citation ticket sa baylo nga ila tagaan sa mabugat ka penalidad ang ila sinimadakpan. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Liada Aksyon Fred nga wala nila ginatagaan sa penalidad katulad sa pagpapush up ang sinuman nga magbayular sang health protocol nga mamani ang ginmando sang bago karon nagpungko nga PNP Chief nga si Police Lieutenant General Guillermo Ilazar.
Ini kasunod sa insidente nga natabo dito sa Metro Manila sa diin isa ka pulis ang nagpa-push up sa isa ka persona nga naglapas sa health protocol. Sa bahin sa syudad sa Bacolod, suno kay Liada Aksyon Fred, bisay gani mismo ang baton nga ila ginagamit, wala nila ini ginahampak sa mga pumuluyo sa pagsaway sa health protocol sa baylo, ila ini ginagamit agod hindi nila matandog o kung mahikap ang mga persona nga hindi mapaktan nga base mayara sang virus nga COVID-19. Yari ang patag ni Liada sa interview sang Aksyon Radio. Diriya sa aton sa Bacolod, ang aton nga ginaobserbar nga every time may madakpan kita, mag-stick kita ya sa aton nga ordinansa. So that's why nag-issue kita sa mga citation ticket for the violator nga by Danila sa aton nga city treasurer. But then, siyempre, ginapamangkot na sila kung naaway sila nga suksok ng face mask. Kung dala naman nila, kisa kahawili, mablaki sa mga sila, ginapasuksok talaman, pero sa mga brutoldo nato nga mga kauturan man kisa, mga pilosopo bla magsabat-sabat pa sa aton. So, muna ginapang-isyuan ta na iya outright sa mga citation ticket. But then, muna ang sa aton mga kapulisan, gina-remind naman na sila nga, mas stick lang kita sa kung anong sang sitol din sa aton, dira lang kami sa amon sanction lang kumbaga sa atong mga violator. No, hindi ba siya necessary nga ang tao nga nagbayula sa protocol, pinahan mo niya sir, no? Although kung lantaw naton daw exercise lang, pero kung magsubla-subla na to, base bla, way nakabalo sang physical, sa katao mo, kondisyon niya bla, base sa panawa naton, mayo yang pero kung mahina ang heart sina, mabalik na sa aton solely. That's why mo nang ginaboy naton sa pag-implement nga mag-take necessary action pa nga mga kapulisan. Aksyon Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ini nga balita, ginadulong sa inyo sa report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Mayo-ayo na kay mati. Kisa papusapon mo basi kung may balatian sa korason bla, ka magturong lang kalimutaw sa labton pa sang aton kapulisan. Morning da kay Art Tandoy sang Hacienda Panggulayan Central Maao, kay Luis Gonzaga, ara siya. Si Ayan Paul Nobilia sa La Carlota. Si Nimpa Ibanez sang Tangob. Kay Noe Erwin Gonzales. Kay Rosine Santia Locsin, good morning man. Kay Carlin May Ilisan. Pamilya Ilisan kuno good morning. Kay Aiko Bisite, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palangga. Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 21-6, una nga bula, 21 kag 6. Second draw, 21-11. Ikadua nga bula, resulta 21 kag 11. Third draw, 15-10. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 10. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645. Ang jackpot dako na 156,769,334.
Kombinasyon in any order, 9, 45, 43, 26, 48. Resulta sang 6 por 5, 9, 45, 43, 26, 40 kag 8. Saylo kita sa 655 ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 6, 12, 2, 13, 48, 15. Resulta sang 655 size 12, 2, 13, 48 kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Sa kay Cory Bidahas ang quiet good morning, kay Remedios Taton Makilan, kay Roman Ibanez, good morning kay Roman Ibanez, kay Salvador Talilion, sila mahawta, salamat gid sa pangagda pamahaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang District Engineer Habiliana, wala pa nabaton kuno ang kopya sang reklamo sa Ombudsman, batok sa iya. Detalye siya ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Viral Action Fred, again pahayag ni Bacolod District Engineer Jaime Havillana nga wala pa sini nabaton ang kopya sang reklamo sa isa ka anti-graft group diri sa may Bacolod City nga nag-file sa iya sang kaso sa Office of the Ombudsman amon sa pagpanapas sang kahoy dira sa may Old Airport syudad sa Bacolod Action Fred. Suno kay Havillana, wala pa isang ideya sang kaso kag nagpalayag nga hindi pa siya makahatag sang komento sa karon. Magluwas kay Havillana, nalaki ban sa kaso si Senro Bago Head Joan Nathaniel Herangaya kag iban pa. Ang kaso Action Fred ang gin-file sa grupo nga Crusader for Justice bangod sa ginaligar grave misconduct, gross ignorance of the law, grave abuse of authority kag paglapas sa revised forestry code o kon Presidential Decree 705. Dale, wala pa ko na sang ideya parte na sa complaint no sang ina na group way pa ko na ka mabaton sang copy no na kuan, so hindi ko sina maka-comment din no? Okay, pero for the meantime tungod man bala sang executive order ni Mayor Bing, so wala kami da na continue anay obra dira sa may Old Airport. Nabatian si Bacolod District Engineer Jaime Havillana. Agod malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Santon Plus ang kaaksyon niya sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. May report kahapon daw nagtawganaya si Mayor Mayor Duterte kag ministro sa Japan. Ano ayan ay lagi lambalan? Isa kuno sa West Philippine Sea. Ano ayan na tindog sa pungsod Japan
sini nagakatabo subong sa West Philippines Sea. Aber, tungdan ta na karon kung ano ang ila ginhuding-huding sa telepono. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Si Elizabeth Malakagamala, oh. Happy birthday kuno kay Marco Antonio de Mihilio. Ginatamyaw sang MTCC Branch 3 staff. Kay Marco Antonio de Mihilio, happy birthday. Kay Iboy Sarabia, dira sa La Castellana, good morning man. Kay Tatay Takol ba? Tatay Takol, ha? Kay Matoy Maranyon, good morning man. Naga-monitor man na tagsagid kaaga. Sige, kapita, kapit-kapita, thank you, gid. Kay John Vicente, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history. Gaya ng... Aksyon Marlon, please go ahead. Ginklaro ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga magkapadayon tubtob sa masurod nga semana ang pagpatigayon sa mass vaccination para sa mga empleyado sa gobyerno provincial. Sudo kaya Diaz ang hindi masakop sang una nga mass vaccination sa buong adlaw kag ang mga wala pa nakakompleto fill up sa ginhatag sila nga COVAC Vaccination Information Form ang pwede pa magkapalista para nga makabakuna sa masunod nga adlaw. Madunuman una nga ginpalayag ni Diaz nga target sa nga provincial government nga mabakunahan ang masobra 1,000 ka mga empleyado sa Kapitolyo Provincial kontra sa COVID-19. Attorney Diaz. Kung hindi masakop for the day, the following day pwede sila ka-continue. But we have enough vaccinators. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga kaintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 4. Ining si Leslie Unabia alias Bembem, 33 anyos. Matapos nadakpan paagi sa basta operation last 10:30 na kagabi sa Purok Pedring Barangay Estefania diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan, ining si Unabia ang naktuhan sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station number 4 sa diin na kumpiskar sa ining 8 ka plastic sachet sang suspected Shabugina Bulubanta 7 grams ang kabugaton.
nga may dangerous drugs worth value nga 47,000 pesos. Samtang balor 34,000 ka pesos naman sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa idaluman sang police station number 2 sa bypass operation sang mga kapulisan sa Purok Narabaybay, Barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan diri kilala kanday Carl Noel kag ining si Marimar Narvasa, lunsay residente sang amuman nga lugar na kumpiskar sa duha ining 4 ka sachet isang suspected Shibu, ginabulupan ta 5 grams ang kabugaton. Report sang patrol ang Kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, kadayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.